Sa number 3, summa cum laude graduates ng Kolehiyo San Agustin Bacolod ang nagpanguna sa MedTech Licensure Examination. Yari ang report. Emosyonal ang pamilya Flores sang may baluan ang resulta sang March 2023 Medical Technologies Licensure Examination. Hindi man makapati ang 22 anyos nga si Cedrey Mel Aldiguer Flores nga siyang mangin top 1 passer sang makuha ang 92.10 rating. Lagi ko nga may ara, gid mas capable sa akon, pero thankful gid ko kay Lord nga ang number 1 spot ginhatag niya sa akon. Actually, I was aiming for at least Bacolod is top 10 na lang or top 9 kido ka may gid ka slim gid sang chance kung makapenetrate sa upper ranks mo. Ang bal ko kung ano din na Lord basta top lang, pero thankful gid ko nga ginhatag yung number 1 spot. So hindi pa ko kapati sa subong sir nga nakuagin man siya. Si Flores ang nauna nga summa cum laude medtech graduate sang Kolehiyo San Agustin Bacolod. Nangin editor-in-chief sang college school paper. Siya man anay ang class valedictorian sang Liceo de la Salle sang 2018. Ang akon like mentality sa exam. Grabe gid si Lord, like do ka never once wala gid kuya kaagi panic or do nabudlayan sa exam. Gang smile pa ko gan isang tanggatik and after ko na shade ang pinaka-last kong answer sa number 100 sa last naman yung subject. Do na glumaw-lumaw ko, do na sentimental lang ko kay baka last na lang ni nga journey ko towards sa medtech, like culmination na ni sa tanan ko nga hard work. Para sa amay nga si Barangay Villamonte punong Barangay Romel Flores, mapisan kag matutom sa pag-eskwela si Cedrey, amo nga wala nila gina-pressure ang anak sa pag-eskwela. Bugal kag ginakalipay niya ang nalabot nga kadalagan sa iya ikatatlo nga anak para man sa Bacolod. Si Cedrey is achiever, no? From the start since elementary until nag-graduate sa K-12. Though never gid siya kakuha sang grado manubo sa 90. No? Wala pressure sa Andy Cedrey na abi dapat amo ginamalapot mo, no? Kay baro ka mabinuloygon si Cedrey, no, in the sense ang ginahandom niya gid someday na magiging health secretary sa Kumusang Pilipinas. Plano karon ni Flores nga padayuno ng pag-eskwela agud malabot ang handom nga mangin doktor sa tuyo nga makabulig sa mga nagakinahanglan. Actually makabulig sa tao sir amo gina ang like main goal ko nga gusto ko maging doctor kay kaluoy lang kung tigado kabalahaw kay jutay lang gid options mo, like example bigalabay ko everyday sa provincial kadamo gid sila kainit-init kakaulanan ng sila bako hala do ka kulang gid sang doctor sa Pinas. So how about we increase the number of doctors who are to serve gid the general populace, and not out of profit but out of concern gid and love for their neighbor. Sa records ng Professional Regulation Commission, sa 6,165 may 4,714 ang nakapasar sa MedTech Licensure Examination. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.